Mga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa taklala 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyan naman pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 4 na kita sa bulan sa Abril tuig 2022. Kag sa aton sining The Vote 2022 countdown, bayara na lamang kita sa 35 dias nga labilin antes ang 2022 national and local elections. Mga kabombo, litong kita sa mga headlines sa aton sini top story of the day. Presidential candidate Bongbong Marcos absent na naman sa ikaduwa nga debate nga ginpanigayon sa Commission on Elections. Mga kandidato sa pagka-presidente, nagapating ang sistema sa gobyerno ang dapat basulon sa mandata nga korupsyon. Samtang balita lokal, masobra 20 ka public schools sa Bacolod ang nagpasa sa application agud nga makapanigayon sa face-to-face classes. 41 anyos nga lalaki, patay matapos ginpulihan labo sang 7 ka mga suspitsado sa banwa sang hinubaan. 29 anyos nga lalaki arestado sa bypass operation sa Barangay 12. Samtang Mayor Isko Moreno nagapati nga ginabash ini sa Marcos supporters sa Divisoria issue bukod sa pagbuhi sa tax issue. Sa aton sinibalita national presidential candidates, aminado nga dapat may layi nga nagadumili sa mga kandidato nga magsaylo-saylo sa partido. Mga kandidato sa pagka-presidente, may magkatuhay nga panindugan angon sa political dynasty. Samtang tawhanon nga kinamatarong sa mga Pilipino, isa sa mga issues nga gintalakay sa COMELEC presidential debate. Presidential candidates, nagako nga hindi malipod ang extrajudicial killing sa Pilipinas. Balita international, missiles nag-igo malapit sa southern ports ng Odessa sa Ukraine kahapon. Defense Ministry sang Russia, nagpanginwala ang ginpatay sang ilang puwersa ang mga sibilyan sa Bucha, Ukraine. Balita sa negosyo, pag-require sang mandatory booster shot sa mga opisina kag trabaho, gina-considera. Balita sa Inampanga, Team Philippines, hindi na required nga magpresentar sa vaccination certificate sa SEA Games. Samtang balita sa entertainment actor nga si Carlo Aquino, nag-ako nga bulagay na sila sang nobya nga si Trina Candaza. Sa balitang espesyal, mga estudyante sa isa ka universidad sa Switzerland, may 6.5 million pesos nga tuition. Amoy ato mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na. Sa aton nagapuna nga mga balita, upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, Di Jesus.
Madrigal. Una kita sa mga detalye sa aton top story of the day. Sa ikaduwa nga kaygaynan, absent si presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos sa presidential debate sa Commission on Elections kung COMELEC kagabi. Kadungan sa debate, nakigsapon si Marcos sa siyam ka mga gobernador kay isa ka miyembro sa House of Representatives siya sini nga campaign headquarters sa Mandaluyong City. Sa interview sa mga reporter sa pag-abot sini sa Sofitel, ginakasubo ni presidential candidate Leody de Guzman nga wala si Marcos nga kuntani, nagtambong ini agud nga mabatian sa mga pumuloy ang yasini nga plataporma pang gobyerno. Manumduman nga wala man nakigbahin si Marcos sa labing una nga COMELEC sponsor debate sa nga tilikdan nga Marso 19 kung sa din pila sa mga kaangay sini nga kandidato ang naghaboy sa mga issues batok diri sa iya pamilya. Ang COMELEC ang nagapanagayon sa pila ka serye sa mga debate nga ginatiguluhan Pilipinas 2022 Turning Point para sa mga presidential and vice presidential candidates. Ang nagapanayan nga pag-absent ni Marcos sa pila ka mga debate ang nagduso sa mga kontra sini nga magpanawagan sa mas mabugat nga sanksyon para sa debate skippers. Una naman nga ginpahayag sang kampo ni Marcos nga hindi ini magtambong sa mga debate nga may tinutuyo nga paawayon ang mga kandidato batok sa isa ka isa. Naging pahayag nga ginakapoy na ang publiko sa political mudslinging. Kalabanan sa mga kandidato para sa pagka-presidente sa May 2022 elections. Ang nagapati nga ang sistema ang dapat masulod sa korupsyon. Naginapatian nagabador 700 billion pesos kada tuig sa pagsugod sa ikaduwa nga presidential debate nga ginorganisa sa Commission on Elections sa Domingo. Ginpamangkot ang mga kandidato kung nga ang korupsyon bala ang bangod sa kaluyahon sang tao ko ng sang sistema. Sa siyam ka mga presidential candidates nga nagtambong sa debate, isa lamang ang nagapati nga ang tawo ang nagapamuno sa gobyerno ang balasolon sa korupsyon samtang duwa ang nagapati nga lunsay tawo kag sistema ang may sala. Ang nabili naman nga ang gintudlo ang sistema. Ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga ang problema ang yara sa implementasyon sa mga nagikaangay sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Anti-Red Tape Act, kag Government Procurement Act. Sino kay Lacson, hindi maluya ang sistema bangod madamo sang laiya, mga institusyon nga nagapadalagan apang ang basulon ang kaluyahon sang tao sa gobyerno. Bilang isa ka na chief sa Philippine National Police, nagapati si Lacson nga agud mauntat ang korupsyon. Ang isa ka pinuno ang dapat mangin ehemplo. Hindi po mahina ang sistema. Marami tayong mga batas, mga institusyon na tumatakbo. Kahinaan po ng tao. Kahinaan ng tao sa gobyerno. Ang aking natutunan sa aking pag-aaral sa Philippine Military Academy, one of the leadership principles, napaka-importante, leadership by example. Kapag ang namumuno ay hindi kayang gawin ang kanyang pinipreach, ang kanyang pinag-uutos sa kanyang mga tauhan, hindi po magsasucceed. Kahinaan hindi po sa sistema, sa tao na nagpapatupad ng mga Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nabatian si Senator Panfilo Lacson. Nagapati naman si Vice President Leni Robredo, Senator Manny Pacquiao, kag Dr. Jose Montemayor Jr. Galunsay ang tao kag sistema ang dapat masulod para sa korupsyon. Sino kay Robredo, may kaluyahon ang tao kag ang sistema. Suno sa iya, ang layi dapat ginapilit ang mga public officials nga mangin maayo kag matarong. Ginpahayag man sining nga dapat may transparency kag people empowerment agon mapunggan ang mga public officials nga maghimo sang sala. Pareho may kahinaan yung tao pero may kahinaan din yung sistema. At dapat yung sistema pinipilit yung public officials to be good. Meron tatlong pangangailangan para siguraduhin natin yung sistema na pipilitan niya yung public officials maging matino at mahusay. Yung number one, accountability. Gaya na sabi ni Senator Manny, dapat yung nagkakasala na paparusahan. Pero equal yung transparency sa people empowerment kasi ito yung magpiprevent for public officials na gumawa ng mali. Pag very transparent yung processes. Si Vice President Leni Robredo, sabay naman ni Pacquiao, nagpromisa ini nga magtukod sing isa ka mega preso para sa mga korap nga opisyalis kung siya ang maging presidente. Sunod sa senadora, kung siyang tistingan lamang sa sulod sa anong katuiga, makitaan ng mga o kung makitaan ng mega prison nga puno para sa mga korap nga opisyal. Nagapati man ini nga ang leadership kag political will ang makapugong sang korupsyon sa gobyerno kag ang pag-automate sang government transactions kag magahukas sa mga oportunidad para sa korupsyon. Sa akin, no automation, no operation para walang komisyon. At kinakailangan talaga dito yung tinatawag nating leadership at saka political will. Magkasama yan dahil ang gusto ko, bawat mga magnanakaw dyan makita sa kulungan. Kaya dumadami yung mga nagnanakaw dahil walang nakukulong. Imposible na mabawasan yung magnanakaw kung wala namang nakukulong. Pero kung nagnakaw, ipinakulong ka agad, wala na maghangad pa na magnakaw o maglakas loob na magnakaw. Nabatian si Senator Manny Pacquiao. Nagapati naman si Montemayor nga apisar nga mayaras ang hugot ng mga laibatok sa korupsyon. Ang isa ka korap nga persona ang magapangitagid sang pamaagi agud malutsan siniya. Sa pihak nga bahin, nagapati man ini nga ang hindi maayo ang mga pulisa sa gobyerno.
ang makadusosay sa katampad nga opisyal nga mangin, corrupt. Alam niyo po, sa Pilipinas, maganda ang system natin, maganda ang mga policies natin, maganda. Watertight talaga yung ating mga batas, no? Anti-Graft and Corrupt Practices Act, ethical standard for public officials and employees. Kahit gaano kaganda ang sistema, kung ang attitude napaka-corrupt, inherently corrupt yung tao, ang attitude, gagawa ng paraan niya para palusutin niya o lusutin niya ang batas. Si Dr. Jose Montemayor Jr., ang nabiling mga kandidatong nagapati naman nga ang korupsyon sa gobyerno ang sarang nga maadresa pagi sa pagpakusog ng sistema o kung pag-ilis diriya. Ginpropose ang negosyante nga si Faisal Mangundato nga i-abolish ang old system sa gobyerno agad mapunggan ang korupsyon. Sunod sa iya, bangod nga daan ng sistema, wala ini nasanto sa kinanglanon sa gobyerno. Sunod diriya, dapat nga bayaan ang daan ng sistema kag magpadulong sa bag-o nga sistema. Maaaring dahil sa kahinaan ng sistema. Dahil luma na po ang sistema natin, hindi ito nasasaad sa pangangailangan ng ating gobyerno dahil matagal na po ito. Ang problema, palaging sinasabi na may corruption sa gobyerno, hindi lang sa isang ahensya, kundi pati lahat ng ahensya ng gobyerno. Kaya po, sistema po, itong lumang sistema natin ay iwanan natin at tumawid na tayo sa bagong sistema. Si Faisal Mangundato, ginpaig naman ni Manila Mayor Isko Moreno nga ang solusyon sa korupsyon ang mga limitahan ang human discretion sa mga transaksyon sa gobyerno. Ining mahimo sunod siya paagi sa pag-adapt sa teknolohiya kaangay sa iya ginahimo sa Manila. Yes, it's the system. To solve it, to limit human discretion in government transaction by adapting to technology. Yun yung specific kong gagawin, katulad ng ginawa namin sa Maynila. Binigyan namin ng pagkakataon na makapagbayad ng buwis ang tao na wala siyang kinakausap na sino man. At siya ay nakapagbabayad ng matiwasay. At hindi na siya nagiging biktima ng mga fixer na pag-alagala sa mga ahensya o departamento ng gobyerno. Si Mayor Isko Moreno, ginsuwestiyon naman ni Labor Leader Leo de Guzman nga mas pasanyugo ng anti-corruption laws i-reinforce sa mga institutions nga nagalaga sa mga corrupt nga opisyales kag i-revise ang election system agud nga ang persona nga naangon sa korupsyon. Kasubungan ng mga traditional politicians kag mga miyembro sang political dynasties ang hindi na mahatagan sang tsansa nga makapungko sa pwesto. Talagang malaking problema yung korupsyon. 750 billion taon-taon, napakalaki niyan. Ang gagawin ko, pagtibayin natin yung mga kasalukuyan nag-i-exist na mga batas, i-enforce natin yung mga kasalukuyan, mga institusyon na naghahabol ng mga magnanakaw sa ating gobyerno. Pero labas dyan, tingin ko ay kulang yan. Dapat ay baguhin natin yung sistema ng politika at i-reform natin ang eleksyon sa ating bansa. Si Leo de Guzman, nagapati naman si former Defense Secretary Norberto Gonzales nga ang charter change ang sabat sa korupsyon. Nagapati ning agud makaangkon sang matarong nga leader. Dapat islaman ang sistema sa pagpadalagad sa gobyerno. Sa idalom nga sang parliamentary sistema suno sa iya, magagawa sa matutuod nga mga pinuno. Igo po dyan, hindi simpleng pagbabago lamang ng sistema ang kinakailangan natin. Maring ang kakailangan natin, pati konstitusyon natin, dapat tingnan natin kung kailangan baguhin o hindi. Kung talagang gusto nating magkaroon ng mga matitinong leader sa lipunan natin, palagay ko pati yung sistema ng pagpapatakbo ng gobyerno, dapat baguhin na rin. Parliamentary system po ba? Yan, tingnan natin mabuti. Si former Defense Secretary Norberto Gonzales. Sunod naman kay former presidential spokesperson Ernie Abella, ang korupsyon na nagkakatabo bangod sa salangang pulisya sa gobyerno. Sunod sa iya, dapat ngailakip ang civil society kag i-activate ang mga ini sa pagpakigbayan sa local governments. Ang korupsyon tulad ng kahirapan ay hindi po dahil sa aksidente o swerte. Ito po ay nangyayari dahilan sa mga maling polisiya na ginagawa ng tao. So ang solusyon po talaga ay ipaigtingin ang sistema natin upang masagot ang problema ng korupsyon. And looking at this, corruption has been one of the reasons why there is such a big gap between the rich and the poor. Isali po natin ang partisipasyon ng civil society and activate them in the participation sa local governments. Si former presidential spokesperson Ernie Abella. Siya na Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nag-isahanon nga presidential candidate nga wala sa debate. Ang dugang mga topiko nga gindiskusyonan sa second presidential debate ang bantayan sa aton nga mga balita nasyonal. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kamoy ato ang mga batnitalya sa aton nga top story of the day. Kagkaroon dito kita sa aton nagapanguna nga balita
lokal. Gimpahag sa chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Palusod sa Bacolod nga masobra 20 ka mga public schools ang nagpasa sa aplikasyon sa Sangguniang Palusod sa Biyernes agud nga makapaligay sa face-to-face classes kadungan sa pag-transition naman sa pungsod sa new normal. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Renesito Rivero, gimpahag sini nga nagaprepara na ang mga eskwelahan nga makabalik sa face-to-face classes apisar nga limitado pa ini. Sunod sa kay Rivero sa tilikdan nga Biyernes masobra 20 ka mga public schools sa syudad ang nagsumiter sa aplikasyon. Antes ni Jetson 9 ka maskulahan na una naman nga naprobahan sa SP nga makapaligay sa limited face-to-face classes kag indendorso na sa bahin sa Emergency Operations Center kun EOC agud nga matagan sa nagakaigong health protocols nga dapat i-observe sa mga school administrators. Ginalauman naman sa konsehal nga magadugang pa ang mga eskwelahan nga magapasa sa application sa masunod nga semana. Nagapati naman ini nga bangod nga ginpanugutan na ang face-to-face classes, panugutan naman ang pagpaligayon sa face-to-face graduation. Ginalauman man sininga sa masunod nga school year. Malabot na ang new normal ka makabalik na sa full swing ang physical nga sahi sang edukasyon. Ang aton mga eskwelahan nag-prepare na gid nga mag face-to-face examination limitado pa lang. Kag as of last Friday, ang mga nagsumiter sa ila dito application, mga a little more than 20 schools na, public schools na tanan. I expect na madugangan pag nasa this week. Ang kabahay sa pagpayag ni Councilor Renesito Rivero, Chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Palusod. Patay ang isa 41 anyos nga lalaki matapos gimpulihan labo. Sampito ko mga suspitsado sa sitio Tayunan, Barangay San Rafael, Banwas ng Ilubaan sa Sabado. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, kilala ang biktima kay Johnny Carbonilla, residente sa nasambit nga lugar. Sa natos investigasyon sa kapulisan, nagpadulong sa pulian si Carbonilla si Michael Inducan, kung sa din may nagluntad nga konfrontasyon sa tunga nila. Naibiluan nga mayara sang daan nga hiligot ano ng duwa. Matapos ang konfrontasyon, hinali lang mga ginabo ni Inducan si Carbonilla sang binangon kag naigo ini sa abaga. Nagbaelos naman ang biktima kag labo man sa ulo si Inducan. Ginatigayon nga o kung nagindala pa sa ospital sa yara na sa karon sa ospital bangod sa naagom nga pila sa ulo. Samtang nga nadakpan man sa tay Alex Inducan kag Eduardo Inducan. Ang apat kay ban pa nga mga suspitsado nga gikilala lamang sanday alias Pinocio. Alias Pinocio, Dodong Buhat, Badot kag Bebe, kag ang at large sa karon padayon pa nga ginapangita sang kapulisan. Sa kinapusan nga balita lokal, arestado isa ka 29 anyos ka lalaki sa bypass operation nagipalagayan sa Bacolod Police Station 1 sa Purok Masinadjahon, Barangay 12, Bacolod City. Sa informasyon na nakuha naman sa Bombo Radio, gikilala ang suspetsado kay Emil Orolan, 29 anyos, residente sa nasabit na lugar, kang isa ka high-value individual. Nakuha sa isining pag inakop ang siyam tanan ka heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka improvised tutor, isa ka coin purse, isa ka disposable lighter, kag 500 pesos nga marked money. Ang nakonfiskar nga illegal nga druga ang ginabanta. Nagabugat sa kapi naman 3 ka gramos kag mas estimated kung may estimated market value nga 20,400 pesos. Sa karon nakahunong ang suspetsado sa Bacolod Police Station 1 na natala na pasakaan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukod ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalipas sa takna 6 aga mga kabombo, kagabuyan to makaundan sa aton sininga top story of the day, na sa aton nagapangunang balita lokal, kag sa mga kaundan. Mga detalye sa aton nagapangunang balita national, atong panubalikan pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw. Color. Number 1! Paradyo Bongo. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo, kag dugang nga balita. Ginalantaw nga mahimo ang pagbuyagyag ni Aksyon Demokratiko. Presidential candidate Isko Moreno Dumagoso sa 203 billion pesos nga estate tax nga utang sa Marcos family sa gobyerno. Ang rason ko nga ang supporters ni Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nag-bash sa Manila Mayor sa social media na tuwid sa pagbaligya sa Divisoria Mall nga ginatidugan sa Division Public Market. Ini ang ginapatihan naman ni Aksyon Demokratiko Chairman Ernest Ramel matapos nga makabaton sa reports sa gikan sa mga grupo nga nagamonitor sa social media nga mga negatibo nga pagpaatake bato kay Mayor Isko Moreno bangod sa pagbaligya sa Divisoria Mall ang gikan sa mga vloggers nga nakilalaan nga kabahin sa kampo ni Marcos. Gipagwa naman ni Ramel ang statement sa Biyernes sa press conference sa Isko Moreno Dumagoso for President National Headquarters sa Intramuros, Manila. Nagtambong man sa media briefing si Councilor Princess Abante sa 6th District kung saan gindiskusyonan ang chronology sa pagbaligya sa Divisoria Public Market. Sunod sa kay Ramel, ang issue sa Divisoria nagwa matapos nga ginistoryahan ang kamaturan na tuhoy sa 203 billion pesos. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga. Kagliton kita sa mga detalye na. Sa ato nagapangunang nga balita national, lunsa nagapati naman sa Vice President Leni Robredo kag Labor Leader Leo de Guzman nga dapat mayara sa layi batok naman sa political turnquotism o kun ang pagsaylo-saylo sang partido sa isa ka politiko agud nga mapakusog ang political system sa pungsod. Sa ikaduwa nga Pilipinas Presidential Debate agin pamunuan naman sa nga Commission on Elections sa CONCOMELEC, impag ni Robredo nga ang mga balimbing nga politiko nga masami nga nagasaylo-saylo sang partido ang nagapaluya sang political party system. Sunod sa iya, masami nga political convenience ang ginasunod sa mga ini. Sunod diri, kung panugutan ang turnquotism, hindi malauman nga makasugod ang political parties bangod sarang sila nga i-dispose sa bisan ano nga oras. Nagapati naman si Robredo nga dapat magpasar sang layi nga nagadumili sini agud ang mga politiko ang mag-entra naman sa partido santo sa prinsipyo nga ginapakigbato sa partido. Dugang masuri nga dapat i-review sa Pilipinas kung epektibo pa ang multi-party system. Sunod sa iya dapat debatehan kung ipatuman ang two-party system kag diskusyonan ang o kung diskusyonan ini sang maayo. Agree ako na nakakasama yung palipat-lipat ng partido, nawi-weaken nito yung ating political party system. Nakikita natin na yung mga kandidato ngayon, yung mga tumatakbo, hindi na tinitingnan kung ano yung mga pinaglalaban ng partido nila. Parating convenience na lang, political convenience yung sinusunod. Habang ina-allow natin yung turnquotism, habang ina-allow natin yung palipat-lipat na partido, hindi natin maaasahan na lalakas yung mga political parties kasi pwede siyang i-dispose at any time. Ang kabahin sa pagpahig ni Vice President Leni Robredo, kaangin naman sa Vice Presidente, pabor man si Labor Leader Leo de Guzman, importante na sabit galai, agon nga mapunggan ang political butterflies. Sunod sa kay Ka Leode, dapat nga makaangkon sa maatang galai na tuwi sa mga political butterflies sa Pilipinas, agon nga makaangkon sa mabako naman nga tungtungan kag pundasyon ang political system sa pungsod. Sunod sa iya, madamo sa mga politiko ang nagasaylo-saylo sa partido, agon nga protektahan ang ila kaugalingon nga mga interes, kasubong man ang interes sa mga kapitalista, elitista, kadalagko nga mga negosyo.
Dapat talaga magkaroon na ng klarong batas tungkol dun sa mga political butterfly dito sa Pilipinas. Nang sa ganon ay magkaroon ng ibay na tuntungan at pundasyon yung ating political system sa bansa. Ang reservation ko lang dyan sa ngayon ay nagaganap ang palipat-lipat ng mga politiko dahil isa naman ang agenda ng karamihan ng mga politiko o ng mga partido. Pare-pareho na para sa interes ng mga kapitalista, ng mga big business. Ang kamay naman sa pagpahag ni Leone de Guzman, nagapati naman si Aksyon Demokratiko Bet kang Manila Mayor Isko Moreno na nakabato naman sa mga kritisismo bangon sa pag-ilis ng political parties sa nagliligan nga matinuig nga tion na para sa two-party system sa gobyerno. Liwat na ginuso ni Moreno nga mayara lamang sang tagduha ka senator sa kada rehiyon sa pungsod kasubong man nga magdaog ang Vice Presidential Bet kung ma-elect ang presidential candidate sini. Sunod sa iya luyag sini nga makakita sa mga senador nga Moro, Igorot, Eita sukon IP sa pungsod agud hindi lamang isa ka pamilya ang nagapamuno sa Senado. Una naman, agin painuwala sang alkalde sang Manila nga isa ini ka traditional political o kung sa bahin sang traditional politician. Si Moreno ang naging kabahin sang Nationalista Party, United Nationalist Alliance kag Puwersa ng Masang Pilipino. Siya sa karon ang presidente sang Aksyon Demokratiko. It's high time to create two-party system. 17 regions represented by 2 senators per region. Kasi gusto ko makakita ng mga senador na Moro, Igorot, Aitas, or IPs sa ating bansa. Para naman hindi isang pamilya lang ang namumuno sa Senado. Yung presidente at vice-presidente dapat pag binoto at nanalo ang presidente, automatic vice president nanalo na rin. Ang kabahin sa pagpahag ni Manila Mayor Isko Moreno. Ginpahig ni presidential candidate Senator Manny Pacquiao kagabi nga ang proposal sa pagbaan sa political dynasty sa Pilipinas sa mahimo makalapas sa kinamataron sa mga Pilipino nga luyag magsulod sa public service. Bangod lang sila ang nagaangkon sa parehas nga ambisyon sa ilang mga himata. Sa ikaduha nga Pilipinas sa 2022 presidential debate nga sponsor sa Commission on Election o COMELEC, ginpahig ni Pacquiao nga ang Pilipinas ang isa ka democratic country kung sa rin ang mga pinuno ang ginapili kag hindi ginapoint o kung hindi appointed. Suno sa senadora, hindi patas para sa mga pamilya nga nagaserbisyo sang tampad. Dako ang nabulig sa pagbago sa ilang mga lugar kag nagabulig sa pumuluyo ang pagdumili sa political dynasties. Naibuluan nga hindi magnubo sa 5 ang mga himata ni Pacquiao nga nagapapili subong nga 2022 elections. Pahayag sini nga hindi tanan ang nagapangawat sa gobyerno. Kag mayara sang tampad ang pagserbisyo sa mga pumuluyo. Panugyan sini nga imbes nga iban ang political dynasties. Dapat nga siguruho ng national government ang tanan ng mga kurap nga opisyal ang mahatagan sang penalidad. Patahag ni Pacquiao nga kung may korupsyon, dapat nga mapriso. Payag sini nga wala sang maga-istorya o kung magareklamo batok sa political dynasty. Kung sa tion nga mga nagapangawat, gilayon man nga, ginapriso. Demokrasya po tayo at ibinuboto ng tao. Ang naupo dyan, hindi naman ina-appoint lang. Pinaka-problema po talaga, yung mga nagsasamantala dyan, nagnanakaw dyan, kahit na magpamilya mo yan, kaya i-audit talaga yung administrasyon nila. Kung may corruption, di ipakulong. Walang mag-uusap o magre-reklamo yung political dynasty na yan. Kung pag may nagnakaw, ikulong. Unfair naman doon sa mga pamilya na nagserbisyo ng tapat, malaki ang nagawang pagbabago sa kanilang lugar at tumutulong sa taong bayan. Si Senator Manny Pacquiao sa piyak nga bahin, nagpamatok naman siya sa presidential candidate Jose Montemayor Jr. kag Faisal Mangundato nga nagapahayag ng political dynasty sa nagatugas ng systemic problem sa Pilipinas. Sunod kay Montemayor, ginadumilian si Estado ang political dynasties kag bisan sa diin pa nga nag-eskwela. Matahag nga ginatudlo nga bawal ang dinastiya ganiin ang dapat himuan sa tikang imbes nga depensahan. Gusto lang po nating remind si Senator Pacquiao na with all due respect na bawal ang political dynasty. Kaya lang nilagyan lang ng kalawit as may be provided by law. Ano man dahilan, maganda man o hindi, sabi ng batas ng ating Constitution, the state prohibits political dynasties or dynasties. Dapat gawin ng paraan imbis na idepensa natin. Si Dr. Jose Montemayor Jr. Pahayag naman ni Mangundato nga nagtuga na sa problema sa politika sa pungsod. Ang political dynasty gani dapat nga ini ang madula nga naagod nga wala na sang monopolya sa politika. Itong political dynasty ang nagiging sanhi ng problema ng ating politika dito sa ating bansa. Yung sinabi ni Senator Manny Pacquiao na pwede raw yung pamilya as long as they voted by the people of their provinces. Hindi po. Dahil yan ang sanhi. Dapat na wala na yung dynasty dito sa politika para hindi na po namumonopolya ang ating politika. Si Faisal Mangundato. Bisan si Senator Panfilo Lacson ang nagpahayag man sa pagpamatok sa political dynasties sa panindugan nga nagresulta ini sa warlordism, ilabi sa rural areas.
Manado naman ini nga mabudlay ipasarang laying nga nagabaan sa political dynasty sa bangod ang hagna na to'y diri ang masabi nga wala ginagpaboran sa mga legislator nga may mga himata sa local positions. Maliwanag na nakasaad sa ating konstitusyon. Ito'y pinagbabawal. Kaya lamang, kailangan ng enabling law. Nakapag-file na po ako ng panukalang batas tungkol sa enabling law para sa political dynasty. Sa kasamang palad, maski ilan pong panukalang batas pa ang ating i-file, House of Representatives man o sa Senado, hindi po papasa, malamang sa hindi. Dahil marami pong mga angkan na naandyan sa local government units at nasa Kongreso rin na siya nagko-compose ng political dynasty. Si Senator Panfilo Lacson. Samtang dugang balita nagapatinawan sa presidential aspirant kang Labor leader Leonie de Guzman na dapat mag-uuna sa pagkapriso si Opposition Senator Leila de Lima sa panindugan kay iniyang biktima sa pagpangatake sa presidente. Paayag ni de Guzman nga si de Lima ang napriso bangod ging criticize ni ang administrasyon Duterte. Dugang pa sini nga si Presidente Duterte ang masami nga nag-aatake sa iya nga mga kritiko. Sunod sa kay de Guzman, nabatasan na sa presidente nga kon may nagabatiko sa iya, ginapapriso sini o kon ginaatake. Ginhalimbawa man sini ang media nga ABS-CBN kay iban pa. Paayag sini nga ang batasan sa gobyerno sa karon na mo ang pagpamaho gani dapat nga pagwauna sa pagkrapi o kon pagkapriso ining si de Lima. Dapat palayain si Senator de Lima. Ang naganap sa kanyang pagpapakulong ay binggansya ni Duterte dahil sa kanyang ginawang pag-iimbestiga sa Davao. At yan ang isang katangian ng ating Pangulo ngayon. Pagka bumabati ko sa kanyang ipinakukulong o kaya naman kanyang tirahin. Marami yan, pati sa media, sa ABS-CBN, lahat tinitira niya. At yan ang katangian ng gobyerno natin ngayon na ang paraan ay pananakot. Kaya si de Lima dapat palayain. Ang kabayan sa pagpahayag ni Leonie de Guzman, si de Lima ang nakahunong sa Philippine National Police Custodial Center sa Quezon City humalin sa Pebrero 2017 bago sa kaso nga may kangtanan naman sa pagpahanugot sa illegal nga drug trade nga magsanyog sa sulod sa New Bilibid Prison sa tiun sang iya nga pagpamuno bilang Justice Secretary. Sa Pebrero 2021 ginpanugutan sa Muntinlupa City Regional Trial Court ang objection o kon ang demur ni de Lima sa ebidensya batok sa drug case nga gina-involbaran ni Jose Adrian Dera. Pahayag naman ni Manila Mayor Isko Moreno nga dapat matagan si de Lima sang tsansa nga depensahan ay si Rico Galingon sunod sa aksyon demokratiko bet nga nagakadapat man nga matagan sa tion sa korte si de Lima agon nga magamit sini ang iya nga kinamatarong agon nga madepensahan ang iya si Rico Galingon. Pasalig sini sang senador nga sa iya nga pagbantay mahatag ini sa natunggan. Senator Leila de Lima serves to have a day in a court. Ma-practice niya yung kanyang karapatan. Lahat ng uri ng pagtatanggol sa sarili dapat magamit ko ni Senator Leila de Lima. And I guarantee you, Senator Leila de Lima, under my watch, she will have it. Ang kabayan naman sa pagpahayag ni Manila Mayor Isko Moreno. Samtang gipahayag naman ni Senator Manny Pacquiao nga nakasugilanon sini ang anay A ni de Lima nga si Ronnie Dayan nga ginaaligar amo ang nagabiyahe sang kwarta. Apisa sini gipahayag naman ni Pacquiao nga kinamatarong de Lima nga maglabay sa nagakaigong proseso. Patang sini nga kung hindi pag-iagi sa due process, kangay lamang nga wala ginarespeto ang konstitusyon. Dugang pa sa senador nga padasigon ang trial agon nga makagwa na ini kung wala ginmansang sala. Samtang kung si de Lima ang may sala, siya ang masentensyahan man, gilayon. Panidugan sini nga dapat mapadasig ang due process, bangod nga nagadugay lamang ang problema, apang wala gihapon, ukon sa bahin sang pagresolver sini. Alam niyo po, nakausap ko yung kapartner ni Leila de Lima, si Dayan. Nag-confess talaga na naghatid siya ng pera. Tumanggap siya ng pera. Pero mahirap naman po yun kung hindi natin idadaan sa due process. Parang hindi natin nirespeto yung konstitusyon natin. Pabilisin yung trial para makalabas na siya kung wala siyang kasalanan. Kung may kasalanan siya, di mahatulan siya. Yun po ang kailangan natin, due process, pabilisin. Dahil tumatagal lang dyan, nakabinbin lang. Hindi naman nasa-resolve yung problema. Ang kabayan naman sa pagpahayag ni Senator Manny Pacquiao. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nagumpisa na ang house-to-house campaign sa mga volunteers kag supporters ni Vice President Leni Robredo. Sini nga weekend nga may tinutuyo nga labuton kag istoryahon ang mga tawo nga iboto si Robredo bilang presidente sa palaabuton nga eleksyon sa May 9, 2022. Ang house-to-house campaign ang gitawag tao sa tao. Kasi rin maggapang nga balay-balay ang mga volunteers. Sila nga pagpakigsugilanon sa mga tawo. Tuyo sa mga nagapangampanya nga ipabalo sa mga tao kung nga nagakadapat pilion sa Nay Robredo. Kagangiya nga bilog nga tiket. Kalakip diri ang paglatag sa nga mga plataporma kag track record ni Robredo nga paghatag sang bulig sa mga tao nga nagakalain-lain o kung nagkalain-lain nga bahin sa Pilipinas. Sang damlag lang ginpanugyan ni Robredo sa iyang mga supporters nga maglibot, magpamalay kag mangumbinsi sang ilang mga abyana, kilala kag gimata sa mga nabilin pa nga mga inadlaw sang kampanya. Ginpangunahan sa mga bata ni Robredo nga sanday ay kakag Trisha,
ang tao sa paglibot sa mga komunidad sa pagpakigsugilanon sa mga tao. Sa Aika Robredo ang nangampanya kaupod ang artista nga si Marjorie Barreto sa Quezon City. Si Dr. Tricia Robredo naman ang nagpadulong sa mga komunidad sa Cavite. Sunod kay Aika, hindi na bago sa ilang ang paglibot sa mga komunidad bangod sa tupaman ang ilang amay nga si late DILG Secretary Jesse Robredo ang nagapadalagan bilang alkalde sa Naga. Masami na nila ini nga ginabuhat. Pila ka mga celebrities ang nagpanindugan man sang house to house. Kaangay Nanday Agot Isidro, Angel Oxina, kag bana sini nga si Neil RC. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon litong kita sa nagapanguna nga balita sa luwasang pungsod sa Odessa, Ukraine. Nag-igo ang missiles malapit sa southern port sa Odessa sa Ukraine kahapon. Kanungan man sa pahayag sa Russia nga nawasak nila ang oil refinery nga ginagamit sa Ukrainian military. Apisan sini ang plano nga pag-evacuate sa mga tao gikan sa ginaatake nga syudad sa Mariupol ang magapadayon. Mayara naman sa gamay nga senyales sa bahin sa breakthrough sa efforts nga pagnegosyo sa pagtapos na sa 5 ka semana nga gyera. Samtang ipag naman sa chief negotiator sa Russia nga magapadayon ang paghinuna anon sumo nga Lunes. Sa Odessa, gipag naman sa City Council nga critical infrastructure facilities ang giningo sa mga missiles. Samtang wala naman sa casualties nga na-report. Gipag sa Defense Ministry sa Russia nga ang pag-atake sa Russian military ang naguba sa isa ka oil refinery kat 3 ka fuel storage facilities malapit sa Odessa. Pagsini nga ang nasamit ka pasilidad nga ginagamit sa pag-supply sa Ukrainian troops nga malapit sa syudad sa Mykolaiv. Naibiloan nga ang Odessa ang yara sa Black Sea, amo ang mayor nga base para sa Navy sa Ukraine. Ini ang gitarget naman sa Russian forces nga nagatuyo nga makahuman sa lagyan padulong sa Transnistria, isa ka Russian-speaking separado nga probinsya sa Moldova nga ginaplastaran sa mga Russian troops. Sunod sa kaya Vladislav Nazarov, ang officer sa South Operational Command sa Ukraine, makitaan ang pagtimbuok naman sang aso sa pila ka mga lugar sa syudad. Apang tanan naman nga importante nga sistema ka structures ang nagatrabaho kag wala sang na-report nga casualties. Gipag naman ni Dmytro Lunin, ang gobernador sa Central Moldova region, nga nawasak ang Kremenchug Oil Refinery, 350 kilometros sa northeast sa Odessa, kaini ang naguba sa separado nga rocket attack sa Sabado. Sa Moscow, ginpanginwala sa Defense Ministry sang Russia nga ginpatay sang ilang puwersa ang mga sibilyan sa Bucha, isa ka banwa sa gwa sang Ukraine capital sa Kiev. Nga sang damlag lang nabawis ang Ukrainian soldier gikan sa tropa sa Moscow. Sa statement sa ministry, ginpahayag sa mga ini nga sa tion nga ginakontrolar pa sang Russian Armed Forces ang lugar. Wala sang ibisan isa nga lokal nga residente ang ginasakit, kundi nagpadala pa sang 452 ka tonelada nga humanitarian aid ang Russian military sa mga sibilyan. Ginpahayag sa ministry nga tanan nga residente ang may oportunidad nga hilway nga makahalin sa settlement nga sa naaminhan nga direksyon. Samtang sa nabagatnan nga bahin sa syudad sila ang nagaatubang sa Ukrainian troops. Panindugan sining ang litrato kag mga videos sa mga bangkay nga nagahamyangon sa dalano o kung sa dalanon sang Bucha. Ang kabahin sa lang sa produksyon sang Western media sa pagpakita sa Kiev regime. Gitawag naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang pagpamatay nga genocide kasunod ang pagka-discover sa mass graves sa banwa. Pay sa ministry nga tanan nga Russian units ang nag-withdraw nagikan sa Bucha sang Marso 30. Isa ka adlaw matapos nga ginanunsyara sang Russian military nga buhinan nila ang aktibidad sa northern Ukraine. Samtang sa kanapusan nga balita sa luwasang pungsod, liton kita sa Sri Lanka. Nagdeklara si Sri Lanka President Gotabaya Rajapaksa o konda Rajapaksa sang nationwide public emergency bangod sa mga nagakatabo ang kinagamo sa ila pungsod. Bangod sini mahimo na nga arestuhon sa mga otoridad ang sinuman nga mangin hangkat sa gobyerno bisan nga wala sang warrant of arrest. Patag naman sa presidente nga ginpatuman sini ang nasamit ka state of emergency para sa ikaayo kag kalinong sa mga pumuluyo. Ini matapos nga maka-experience sa economic crisis ang Sri Lanka nga ginabugusan sa 22 milyones nga populasyon kung saan nagakapilitan ang mga tao nga magpila na sa sari nga mga tindahan. Bangod sa economic crisis, nagpatigan sang kilos potasa ang pila ka mga residente. Para sa aton nga balita sa negosyo, ginpaayos ng Department of Health o DOH kahapon nga ginakonsiderar nilang rekomendasyon na tuloy sa mandatory COVID-19 boosters antes makasulod ang isa ka individual sa isa ka establishmento. Gipahayag ni Health Undersecretary Merna Kabutahe na ginatun-an na nila ang posibilidad nga ilakip ang booster shots bilang kabahin sa primary inoculation series. So na Kabutahe, nga mo man ang chairperson sa National COVID-19 Vaccination Operation Center o NVOC na ginaduso sa mga ini ang panginanglanon sa booster dose. Gani mahimo nga magpangita naman ang mga ini sa booster card sa masunod nga 2 to 3 ka semana.
Pagalantawon man nila kung ano pa ang sara nga mahimo agud mapanugyan sa mga pumuloy ang pagpatublok sa booster doses. So nakikabutahe, tuman ka importanteng boosters gani ilang tawon kung mahimo ini malakip sa primary series at is mapanugutan sa pagsulod sa mga opisina, kasubong man sa mga workstations. Una naman nga nag-propose si Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang COVID-19 booster shot ang dapat nga himuon nga mandatory at is mapanugutan ang mga tao sa pagsulod sa establishmento o labi ni sa mga close contact settings sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 4 sa bulan sa Abril 2022. Kag by the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upod naman sa kay Bombo Early in Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, Di Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabahin naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, gugma, ukol, kwarta. Nagapalapit na ang ato national election. Madamo nga mga ginios-gios sang kandidato para ikaw kumbinsiyon. Sako na ang mga lideres sang tagsa ka partido para ang imongalan listahon. Kaysa pagabot ko sang eleksyon, may sobre ikaw nga pagabatunon. Kung amoy ni permi ang aton sitwasyon, nga sa jutay nga kantidad kita ang dalalon, hindi gid magatinad ang aton nasyon. Kay wala gid nagabag-o ang aton tagsa ka kaugalingon. Anda ko nga pala mangkutanon, sa sining palabuton ng eleksyon, gugma o kun kwarta ano ang imo pilion, buwas damlag sang aton pamatanon o kun padayon nga korupsyon nga sa iban nga politiko ilan na naandan nga hilikoton. Kung gusto naton ang panggobyerno baguhon, ang aton anay kaugalingon ang aton unahon, hindi gid pag-ibaligya ang buto naton nga bilidohon, para nalanggid sang buwas damlag sang masunod naton nga mga henerasyon. Ang inyong pauna-una ang pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips agud